Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sa naman kayo malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Masobra sa 14,000 ka mga bakuna sa Negros Occidental nag-expire. Sa Bacolod, may mga barangay nga mapatuman sang no work, no pay sa mga unvaccinated nga mga empleyado. Sa Victoria City, bodega sa bagaso sa VMC nasunog. Halit sa kalayo, naglabot sa 700,000 pesos. Duwa ka mga motorcycle riders patay sa separado nga mga aksidente sa dalanon sa Bacolod sang kagabi. Kag sa Good Vibes, manog 110 anyos nga lola sa Murcia, posible amo ang pinakatigula nga persona sa Negros Occidental. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Bacolod EOC ang mag-recommend nga ang mga kabataan 12 anyos pasaka lamang nga nabakunahan ang pwede nga mag-caroling. Sa may Dalan Hernaes sa Bacolod City, may grupo sa mga kabataan nga naga-caroling sa kada magpundo ang mga salakyan. Pinalapit sila kag mansig-mansig bagting sang ilang nga mga tansan kag magkanta sang Christmas songs. Kung mag-go na ang traffic light, nagapahigad naman sila para maghulat sa liwat nga pagpundo sa mga salakyan. Ang iban sa ila naka-mask, ang iban wala. Sunod sa kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical Data and Analysis sa Bacolod Emergency Operations Center, ilang nga iga-recommend nga ang mga 12 anyos pasaka nga fully vaccinated na amo lang ang tugutan nga maka-caroling sini nga Paskwa. Ginatugtan na ang kabataan nga magwa sa idalom sa Alert Level 2 pero sa pag-caroling magahimo pa lang sila sang pagsulundan para diri. Tradisyon na ang pag-caroling sa mga kabataan sa kada tion sang Paskwa. Ugaling may pandemic gani dapat sa gihapon nga maghalong suno sa kay Surungon. Kag ang pinaka-importante sa tanan niya nga ang protocol naton na observe nila kag bakunado sila para at least wala sila sang risgo nga sa sige nila libot hindi sila malatnan sang COVID-19. Sa number 9, Bacolod kag Negros Occidental na lang puwasan ang target nga mabakunahan sa 3 ka adlaw nga National Vaccination Days. Sa datos ng Department of Health Western Visayas, may pinakamadamo nga nabakunahan sa Region 6 ang Negros Occidental sa 3 ka adlaw nga vaccination days. 213,291 o kung 142.19% sa target sini nga mabakunahan. Nalampuwasan man sa Bacolod City ang target sini. Sa datos ng DOH, 70,752 ang nabakunahan sa Bacolod o kung 106.92% sa target. Sa kabilugan ng Western Visayas, 592,341 na nabakunahan sa cumulative report sini as of December 1. Sunod sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz, dako ang nanging kontribusyon sa probinsya. Sunod sa kay Diaz, magapadayon ang vaccination program sa probinsya para malambot ang 70% nga target para sa herd immunity. Palayon man sa karon ang pagdubo sa kadamuon sa active cases sa Negros Occidental. Sa December 1 nga report sa Provincial Incident Management Team, 423 ang active cases sa Negros Occidental. Sa number 8, mga eskwelahan sa mga kabaranggayan ang plano nga gamiton sa Bacolod Emergency Operations Center bilang venue para sa Bayanihan Bakunahan 2. Ang Bacolod City nga may masobra sa 70,000 ka mga nabakunahan sa National Vaccination Days. Gani balik karon sa regular nga vaccination program ang katapos sang Emergency Operations Center bisan ginpalawig sa National Task Force Against COVID-19 ang inoculation tubtub sa Biyernes. Pero sunod kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical Data and Analysis sang EOC, maghahanda sila sa mga public school campus nga itala na nga vaccination area para sa Bayanihan Bakunahan 2 sa Disyembre 15 tubtub
17. Target naman nila nga mabakunahan ang mga nagakadto sa mga eskwelahan, ilabi na mga ginikanan nga nagakuha kag nagadulong sang module sang ila mga kabataan. Pero ang extension nga Thursday, Friday, hindi man siya compulsory. But siningon, depende sa LGU. Since na-meet na nato ng aton nga quota, plus subong adlaw kag buwan, sige-sige man naton bakuna sa atong mga mega vaccination centers, sige-sige man naton bakuna sa mga kabaranggayan. Ang ginapreparahan ta naman ang December 15 to 17. Kaya good to ang mga nabili naton nga wala na bakunahan, amo naman ang aton nga libuton, amo naman ang aton katuan. Sa number 7, sa Banwas na Castellana, isa ka minor de edad ang patay matapos makuryente samtang nagapangutod sang sanga sang kahoy. Patay 14 anyos ka lalaki matapos ini makuryente samtang nagapangutod sang sanga sang kahoy sang kahapon sa Barangay Robles sa Banwas na Castellana. Sunod sa PNP, natandugan sa minor de edad ang open live wire samtang nagapangutod sang puno sang mangga kabangdanan nga siya ang nakuryente. Gidetain man matapos mag-surrender sa kapulisan ang persona nga nagkontrata sa minor de edad para magpangutod sang kahoy. Siya ang kasuhan sang child labor sang PNP. Sa number 6, bodega sang bagaso sa sulod sa Victoria's Milling Company nasunog. Naglabot sa malapit 5 ka oras antes na deklarar nga fire out kagabi ang sunog nga nagluntad sa sulod sa Victoria's Milling Company sa siyudad sa Victorias. Sunod sa Victoria's Bureau of Fire Protection, ang bodega sang bagaso sa sulod sang VMC amo ang nasunog. Wala naman ini naglapta sunod sa BFP. Ginabulubanta sa BFP nga 700,000 pesos ang halit sang kalayo. Ginahibalo pa sa BFP kung ano ang ginhalinan sang sunog. Ako po si Jeffrey Tam, rest back sa COVID. Aba, magpabakuna na para sigurado ka, sigurado ako, sigurado siya, sigurado kayo, sigurado sila, sigurado tayong lahat. Magpabakuna na. Sa number 5, duha ka mga motorcycle riders patay sa separado nga mga aksidente nga nagluntad sa syudad sa Bacolod sang kagabi. Patay ang 26 anyos nga motorcycle rider nga si Era Alintao matapos ini ma-sideswipe kag malapakan sa truck kagabi sa dalan sa Barangay Mansilingan. Sunod sa kay Captain Elmer Bonilla, commander sa Police Station 7, wala makita sa driver sa truck si Alintao nga nagadala sang iyang motor sa kilid nga bahagin sang dalan. Amukon nga nabungguan niya ini kag nalapakan. Dead on arrival sa ospital si Alintao kag gipasakaan na sang kaso ang driver sa truck. Patay man kagabi ang nagadala sa motorsiklo nga si Oscar Belarte matapos mag-overshoot sa sementado nga sidewalk ang iyang motor sa Burgos Extension sa Barangay Villamonte. Sunod sa pulis, samtang nagapaliko sa kurbada nga bahagin sang dalan, naglapaw ang motor kag naigo sa sidewalk kabangdanan sa paglabog sang driver sa barrier nga amo ang gitunaan sang iya kamatayon. Pilason man ang iyang angkas nga si Lemuel de Dios nga naglabog naman pakadto sa poste. Sa number 4, 11 ka mga eskwelahan sa Negros Occidental, lakip na Bacolod City ang natalana magpatuman sa face-to-face classes. Antes matapos ang tuig, ginapaabot sa Department of Education ang pagsugod sa pilot run para sa pagbukas ng face-to-face classes sa dugang 177 ka mga eskwelahan sa pungsod. Sa Negros Occidental, napulo ka mga public schools ang nakapasar sa safety assessments ng DepEd kag Department of Health. Samtang isa naman ka high school sa Barangay Alangilan sa Bacolod ang napahanugutan nga makabalik sa pagbukas ng face-to-face classes. May 118 na ka mga eskwelahan nga una na aprubahan sa DepEd kag DOH para sa pilot implementation sang face-to-face classes sang Nobyembre. Magalawig ang pilot testing sang klase tubtob Enero sa madason nga tuig.
Sa number 3, no work, no pay sa mga unvaccinated employees sa pila ka mga barangay sa Bacolod City kapatuman sumugod sa madason nga semana. Ma-report si Nico Delfin. Antes pa sang National Vaccination Days, nagpangabay na si Barangay Estefania Punong Barangay Jerry Tingson sa mga unvaccinated nga empleyado sang barangay nga hindi lang anay mag-obra samtang wala pa sila makapabakuna. Gani nalipay man siya nga makaligad ang 3-day vaccination program, halos 100% sa ila ang nabakunahan na. For the 100% vaccinated na staff ko kay last month when ako nagpa-report sa wala vaccinated. So nagpabakuna sila ya. Ang Barangay SK Chairman nagpangisog nga magpabakuna bangod sumugod sa madason nga semana, no work no pay na ang mga pulisiya sang barangay, santo sa mando sang Interagency Task Force angot sa no vaccine no work kag no vaccine no pay policy. January matapos ko sila sa payroll. By January, kung sila mag-report, no work, no pay na. Pag practical kita mo, no? Iniaton mga barangay staff. Kung ma-pressure, tama lang sila nga mapabakuna. Kaya man rason yun sila magpabakuna. For our safety, wala siga, magasto sila sang RT-PCR test kada report nila. Ang ini nga mga construction worker, naghingagaw man sa pagpabakuna agod makalikaw sa balayran para sa RT-PCR test nga sarang iga-require antes sila makatrabaho. Kasi subungan yung ganda stricto na. Ano ka stricto? Basta hindi na kami kasulod sa manubrablaw. O hindi kami kapabakuna. Ang katapos ang Makabayan Block ang nag-recommend na sa Kongreso nga kung mahimo, i-suspend anay ang no vaccine no work policy sang IATF. Kaupod ng katapos ang labor sector, nagapati sila nga iligal ang pagpatuman sang polisiya. Nakasaad sa IATF Resolution 148B nga dapat i-require sa mga government kag private employers ang pagpabakuna sang ilang mga on-site workers kabahin sa mga tikang kontra sa COVID-19. Ang mapaslawan magpabakuna ang iga-require sang negative RT-PCR test result nga mismo ang mga empleyado ang magabayad. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 2, negatibo sa COVID-19 ang tatlo ka mga consultant kag mga expatriate nga gikan sa South Africa. Negatibo man sa COVID-19 ang returning overseas Filipino nga gikan man sa South Africa. Inisunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz base sa swab test result nila nga nagwa sini nga adlaw. Sunod kay Diaz, sila ang magapadayon sa ilang nga quarantine. Tatlo sa ilang nag-abot sa probinsya Nobyembre 25 kag isa nag-abot Nobyembre 26. Nag-abot na sila antes pa man nagwa ang advisory bahin sa banning sa South Africa kag iban pagid nga pungsod bangod sa Omicron variant sa COVID-19. Samtang nagapabili naman sa hotel sa Manila ang 7 ka iban pa nga gikan sa South Africa nga natalana magpadulong sa Negros Occidental. Sunod kay Diaz, padayon pa ang monitoring sa Bureau of Quarantine sa ilang. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Probinsya sa Negros Occidental may masobra sa 14,000 ka dose ang AstraZeneca vaccines nga wala magamit kag nag-expire. Sa report ni Dr. Claudelia Pabilio, ang in charge sa vaccine distribution na sa probinsya, 1,462 ka vials ng AstraZeneca vaccines o kung 14,620 ka dose ang wala magamit kag nag-expire. Kabahin inisang 45,300 ka AstraZeneca vaccines nga nag-abot sa probinsya sa November 8. Ang mga batch sa bakuna ang may November 30 nga expiry date. Patag ni Dr. Pabilio, ang masobra sa 14,000 ang wala na malambot sa vaccine rollout bangod sang nagahilapit na nga expiration date. May mga banwa kang syudad paagi sa ilang health officer ang nagpabutyag sang ilang preference o kung mas gusto nila sang bakuna nga mas may malawig pa nga expiry date. Wala labot diri, ginatagan man sang konsiderasyon ang potensi o kung ang pagka-epektibo sa bakuna samtang nagahilapit ini sa expiry date. Sunod sa kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, importante ang safety sa mga mabakunahan. Sunod kay Pabilio, wala sang tuyo nga usikan ang resources sa gobyerno. Igabalik sa DOH Region 6 ang wala magamit kag nag-expire nga mga bakuna nga karon nagapabilin sa cold room nga separado sa iban nga mga bakuna. Wala na siya nalambutan kay
roll out na for the vaccination days, ang iban hindi na sila magbaton. Kaya hindi na, may available na nga iban nga vaccines. At abot man nga additional nga vaccines, so they prefer to use the other vaccines. Kaya di sila nila kinanan mang inganyo sila sa pasyente mo. We value our vaccines, correct? We want to use them. We do not delay. But we value more the vaccinees. Hindi ta gusto magtusok sang manog expire or expired nga vaccine. Sa Good Vibes, manog 110 anyos nga lola sa Banwasang Murcia ang posible pinakatigula nga persona sa Negros Occidental. Sa proseso sang paghatag sang bulig sa mga centenarians o kun ang mga nagaedad sang 100 years old pasaka nakilala sang lokal nga panguluhan ang manog 110 anyos nga si Lola Concepcion Lauron sang Barangay Damsay. Alerto kag makabati sa gihapon si Lola Concepcion. Ginbisita siya ni Mayor Jerry Rojas kag iya ginkantahan ng alkalde sang dumaan nga hiligaynon nga kanta. Ginsiling sang centenarian nga pagkaon sang isda, putas kag utan ang iya sikreto sa malawig nga kabuhi. Wala siya nagakaon sang processed food kag canned goods. Sa December 8, magasaulog siya sang iya 110th birthday si Lola Concepcion, ang adlaw sang kapistahan man sang Banwa. Ang iyang ngalan gikan sa feast day sang Immaculate Conception. Ang lokal nga panguluhan sang Murcia ang nagahatag sang 10,000 pesos nga cash assistance sa mga nagalabot sa 100 years old kag 5,000 pesos nga balor sang groceries. Sa pagtaliwan ni Lola Francisca Susano sa edad nga 124 years old, posible sunod sa Murcia LGU nga si Lola Concepcion na ang pinakatigulang nga persona sa Negros Occidental. Barb, sa liwat, healthy eating equals to healthy living. Amo gini nga ba ganita ni mo reminder may isda, prutas, utan. Now comment. Kag wala pa processed meat ninyo. Huwag ko masarangan ko niya, Barb. Di si Lola yung nasarangan niya. Hindi ko na, ma-imagine nga makaya ko na. Pero sige lang ning reminder Reminder for everybody. Kung kaya pa lang. Especially sa atong natuha kag sa mga pamatanon subong. At least may proof ta nga kung healthy nga nakaon mo, magalawig kayo sa kalibutan. Kaagapoy itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon, importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.